Mga puso, rates sa pinaka-power distributor sa Region 6 nagsaka. Ileco 2, may pinakataas nga sukot sa Iloilo. Mga konsumidor nagareklamo. Ini ang gitutukan ni Tess Ordales. Nagsaka ang electric power rate sa pinakabahin sa Western Visayas subong nga bulan sang Hunyo. Ang rate sa Akelco naglabot sa 13.56 per kilowatt hour, pinakataas sa Panay. Ginasundan ni sa Anteco nga 13.23 per kilowatt hour, Capelco 13.39 per kilowatt hour. Eleco 2, 13.32 per kilowatt hour. Seneco, 12.98 per kilowatt hour. Eleco 1, 12.88 per kilowatt hour. More Power, 12.30 per kilowatt hour. Kagamay pinakanubo among Eleco 3 nga may 12.25 per kilowatt hour. Sa Iloilo, ang Eleco 2 ang may pinakamataas nga sukot subong nga bulan. Gani diri sa barangay Nagdanganote, Zaraga, Iloilo, nagareklamong mga konsumidor sa mataas nga bills ang kuryente subong nga bulan. Sinanay sali sa unang nga quarter sang 2023, mga 300 pesos kuno lang ang bill sa kuryente bangod suga kag electric fan man lang ang ginapaandar sa niadlaw-adlaw, pero subong nga Hunyo nagtaas ang iyang bill. Kung isipon mo kami, wala man kami sing appliances nga ano bala. Suga man lang amon da, away man kami TV. Tapos ang diri sa bata ko, TV kag ang suga kag rice cooker. Makabulig tani kay Noemi ang rice cooker bagod madasig kuno magluto kag mabayaan ang tinigang samtang may ginahikot kay ibang galubrahon, pero sugod subong kuno matigang na siya sa kalan para makakinot matapos naging 2,000 pesos na bill nga sadto 4 lang. Ang rice cooker, mamuntatan na lang gani ng rice cooker, makahoy na lang kami. Tapos, gandar man ang rep ko dyan, ginapatay ko man na. Eh sa to, burn out, di mo malipadaan, burn out, nagligopyada lang masika. Sanday Nanay Sally kag Noemi ang duha lang sa mga konsumidor nga wala na nagagamit sa appliances kung hindi man kinahanglan. Aminadong tanatapan sa Eleco 2 nga humalin sa Abril may pagsaka gidmana sa ila rates. Sang Mayo 13 pesos kag 30 sentimos ang rate, kag subong nga Hunyo nagsaka sang 20 sentimos kag nahimo na nga 13 pesos kag 50 sentimos per kilowatt hour. Pathag naman ni Engineer Jose Redmond Roquillos. Nasa geothermal, monita na yung ongoing pa subong ang amon dira pagit nga competitive selection process para makapatugang kami dira sa capacity. May ara kami ginakuha man sa natin sa Luzon at sa market. Sa market amo na man nga nagasaka panaog man dira ang bilis ang itong tinambal kay na kay sa subong damo nga na-out nga mga renewable like hydro, so amo na nga daw nag-dictate sa kung ka-price ang mga coal. Sa masunod pa nga 3 ka bulan, lauman sunod sa Eleco 2 ang pagdumo sa sukot sang kuryente kung magbalik na mga planta nga temporaryo nga naguntat sang operasyon sa Luzon. Upod kay Hans Desierto, Tess Ordales, 1 Western Visayas.